Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! ¡Paz! Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Kalahin sa pamatsyag ko. Gintalikdan ako ni Daisy. Nag-upod siya sa mga amiga niya. Oh, hinali lang nag-init ang ulo ko. Ginhandaan ko pa naman ang date namon subong. Tugod amoy ning pizza. Ginbato niya nga akong paghigugma. Apang ginbaliwala lang ni Daisy. Kung sabagay, hindi man makatilingala. Tungod wala naman kami mo. Kagabalang usikan ko pang sangkong tiyon. Ang isa ka babae nga hindi nasakon. Apang sa piyak sina. Nagapati gihapon ako. Nga ako lang ang lalaki. Nga dapat niyang higugmaon. Kag sa ginapakita ni Daisy subong. Nagasakot ang akong kinabatsyag. Ang kasubo kag ang kaakig. Bo, nabusogid ko ba? Hinali man nga nagsakit ang tiyan ko. Nan, kidabili tayon ka kon magkaon. Hindi pa maninig katapusan mga panyapon ah. Uy, Jillian, Chiska, tulukan ninyo, oh. Kadamo sang salakyan nga nagalabay sa dalan. Bisan nga gabi na. Kadamo gihapon sang nagalagaw. Amo matuod, no? Kanami tulukon sang lovers on han, oh. Dotod-tuod gid ang ginabatsyag nila sa isa kag isa. Pero mas nanamian ko yung magtulok sa ribulto ni Jose Rizal ah. Kagngaan naman. Siyempre nadumduman ko lang ang ginhambal niya. Nga ang mga kabataan, amo ang pag-asa ng bayan. Kakorni, gid si mo, Jillian, ah. Hoy,
Hindi ba lalahog-lahog ang ginhimo ni Jose Rizal, no? Kung hindi tungkod sa iya, wala na hilway sa kamot sa mga estranghero nga aton pungsod. Kay pila ka tuig man nga napaidalom kita sa gahom sa mga katsila. Ginpukaw ni Rizal ang balatsagon sa mga Pilipino tungod sa ginsulat niya nga nobela. Bisa nakahibalo siya nga patyon siya, ginpadayon gid niya. Amo sina kun nga palangga ni Rizal ang aton pungsod. Pagpalangga nga makamamatay. Husto ka gid, amiga. Ang sobra nga pagpalangga, makamamatay. Tungod handa ka nga ipakigbato ini, bisan ano pang matabo sa imo. Ano ba lang ginawakal mo, Jillian man? Pabayin na lang ina Chiska ah. Ay oo gali. Sa dason tuig, makalalidge na kita. At last, mag-graduate na kita. Oy, ano ba lang mga kurso ninyo nga kuhaon? Ako ya, education. Ako ya, gusto ko gid nga mangin doktor. Gusto ko nga mamulong sa pila ka adlaw. Ikaw ya, Daisy. Anong kuhaon mo nga kurso? Abogasya ah. Gusto ko nga mangin abogada. Sa kagwapa mo nga ina, gusto mo nga mangin abogada? Oti, ano ginang malain di rahaw? Maayo gani ina. Gwapa na, abogada pa. Nga mo ginang gusto mo, haw? Gusto ko nga makabulig sa mga pigado nga ginadaog-daog. Apang wala sang kwarta nga ibayad sa abogado para nga mangapin sa ila. Kay kanami abis ang feeling nga makabulig sa imo isig katawo. Wow, Daisy. Kanami isang hando mo para sa kaugalingon mo. Kag sa iban nga tawo. Ugaling, hindi pabor ang mga parents ko. Oh, ha? Oh, nga ahaw? Kay suno sa ila, hindi kuno bagay sa akon. Kagdasun, pila pa kuno katuig ang pag-eskwela ko antes maging abogada. Ang mas bagay kuno sa akon, ang mangin TV host o kon artista sa pelikula. Uti, wala man ako sang hando nga mangin sikat no, kag makilala sang kadaman. Abaw grabe magaling expectations ang parents mo sa imo, Daisy, no? Husto ka gid. Kag subong pa lang, ginasubuan ako ah. Mabulagay na kita sa madason nga mga tinuig, no? Oo man. Ahay Dugin subuan man ako sang hinali ba? Ako amo man. Kalimti na lang ang kasubo ah. Kag nakahibalo man ako, nga magaupdanay man kita gihapon sa college. Ina lang ugaling, hindi na kita classmates. Kay lain-lain ang kurso nga kuhaon naton. Pero bisan mabudlay ang kabuhi naton kung ara na kita sa college. Pero kung magtingwa lang kita, ara gihapon ang kalipay sa ulihi. Tama na ina Nalainan ako kung namusin ang ginahambalan naton. Wala pa gani nga ton graduation. Amo na sining topic naton. Ay, dumahibi na lang ko kay. Change topic ta Kinahanglan mangin masadya ang katapusan naton nga pag-upod sa high school. Inang sa kanta bala ni Sharon Cuneta. Nga ang high school life ko no. So exciting kag kasadya. Ate, mamangkot na lang ako sa inyo Anay na, Jillian? Sinong crush ninyo sa campus? Ako ya, si Marcelo ang crush ko. Ako ya, si John. Kagwapo-gwapo gid nga daan sa iya, no? Kanawong niyang artista nga si Aga Mulak. Oh, nga naginawa kaya sang madalom, Daisy? Oh, wala ka pa bala nakamubuon sa breakup ninyo ni Artemio? Hindi man sa mo sina Obvious gid bala nga in love kagid kay Artemio. Kag hindi ka mag-amo sina kung hindi mo siya love, hindi bala? Wala ko siya ginahigogma. Ano? Uti, nga ginbaton mo siya kung wala man lang galit kasang feeling sa iya. Amo matuod. Sa langin buhat mo, Daisy. Daw kasubong lang, gaging palao mo siya. Makaluluoy man siya. Kung sa bagay, hindi na ako matingala kung nga ginbaton mo si Artemio. Tungod gwapo man siya hindi bala?
Hindi lang ina. Nakilala ko siya. Sang tiyon naging panangapina niya ako. Batok sa mga lalaki. Nga buot magbastos sa akon sa school. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Sugod sad to. Ginasunod-sunod na niya ako permi. Tubtub sang naglabot ang tion. Nga nagpangaluyag na siya sa akon. Ang pamangkot, nga ginbaton mo siya. Tungod para sa akon. Si Artemio ang lalaki nga handa nga buhaton ang tanan. Bisan pa nga nakahibalo siya, nga mabudlayan siya. Buhaton niya ang isa ka bagay para sa akon. Madamo siya sang ginapamatud-an. Kag nakahibalo ako. Nga nasubuan siya kung hindi ko siya pagbatonon. Ginpaminsar ko na lang. Nga pwede ko lang man siya matunan nga higugmaon. Kag mangin malipayon sa luyo niya. Ginhambal ko na lang sa kaugalingon ko. Nga pwede ko siya nga matunan nga higugmaon ang kasubong niya. Apang feeling ko, ginainto ko lang ang kaugalingon ko. Ginapilit kong kaugalingon ko sa lalaki nga hindi ko man gusto. Nga hindi gusto sang kasing-kasing ko. Kag wala ko gid siya natunan nga higugmaon. Bisan anhon ko pa. Apang ginpalaom mo siya. Nakahibalo ako, Jillian. Gintilawan kong balatyagon ko para sa iya. Apang bisan anhon ko sang pilit. Hindi kagud kaya nga higugmaon siya. Gani ginutod ko na lang ang amon relasyon. Ay, madamo ako sa mga batian nga hindi manami nga halin sa iya. Gani, ginpakamaayo ko na lang nga magpalayo sa iya antes pa ako mapahamak. Oh, Daisy? Mataas ang handom sa mga ginikanan ko para sa akon. Kagusto ko nga makatapos ang akon pagtuon. Kag amo ina. Amo inang pinaka-importante para sa akon subong. Kung sa bagay, husto man sigurong ginbuhat mo. Kay bisan ako, hindi man gani ako konforme kay Artemio eh. Nakahangop na ako subong sa imo, Daisy. Mas maayo na lang siguro nga wala mo ginpalawig ang inyo relasyon. Kay base nga mas maglaom lang siya. Kag mas masakitan. Pabayaan na lang natin siya nga makamove on ah. Nakahibalo man ako nga makakita gid siya sang babaye nga magahigugma sa iya. Kag batunon kung ano siya kag kung sino siya. Pero may i-advise lang ako sa imo, amiga. Ah? Ano ina, Jillian? Masakit para kay Artemio ang natabo. Kag sigurado nga hindi pagid niya nabato ng imo desisyon. Kag nahadlok lang ako. Nga base kung magbalik sa imo ang karma. Hooday. Kag kung magbalik ang karma, doble ina. Kung nasakitan man subong si Artemio, base kung doble pa ang magbalik sa imo. Gani maghalong kagid ha? Thanks ah. Apang hindi ka magkabalaka ah. Wala sang malain nga matabo sa akon.
Kuna mo, sino galing crush mo sa campus? Si Ricky. Oh, ano? Oy, si Ricky? Ang star player sa campus naton? Varsity player, ina siya, hindi bala? Ay, ala. Ka-super gwapo, gidya sa iya, no? Hoy, ikaw bala, Cheska? Sobra ka na gidya. Mahuyugon ka gid imo ya sa mga gwapo. Ay, oo eh. Saan pagkali nagsugod ang crush mo kay Ricky Days? Sang second year pa lang kita. May feelings na ako sa iya. Apang, do wala man siya nagapangaluyag sa ako ni. Torpe siguro. Gani nga si Artemio na lang yung baton ko eh. Mga miss? Abi ninyo? Nagwapahan gid ako sa inyo nga tatlo. Gusto ninyo nga kuhaan ko kamo sang laragway? Ay, sorry lang. Wala kami sang inugbayad. Okay lang. Ako ang bahala. Daisy? Wow ha. Lain giman kung bata kasang manggaranon ba? Buing mo eh. Sige na Kuhain na kami sang laragway palihog. Okay. Sige. Posing na ha. Posing. Okay, 1, 2... Ay, dali lang. Oh, mano ka naman, Cheska? Kaartihan gid bala sa imo. Ay, hindi gid kuya gusto sa tunga Kay kung magpipicture ko noong tatlo, mapatay ko noong sa tunga. Ano? Husto ka na ganit dira ha? Mga pamahiin lang ina. Nagapati-pati ka man imo iya. Ay, syempre bala. Ata sige na Husto na gani ina. Ako na lang sa tunga okay na. Okay lang sa imo, Daisy? Wala sang problema Ano, okay na? Wala na sa may magulag ha? Okay, 1, 2, 3. Smile! Okay. Makuhain na dayon, Manong? Ay, oo. Madali lang, ha? Ari na, Ari ang bayad Keep the change na lang. Ay, salamat, Gid. Sige. Ay, hala. Kinahanglan ko na gali nga magpauli. Basi kung ginapangita na ako ni Papa. Kay si Rom na ho. Sige Madamo gid nga salamat nga nakaupod ko kamo ha. Okay Tani, masulit naton ini no? Basta tandaan lang naton perme. Nga hindi gid kita magbulagay Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka.
Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tag sa kakilid sang altar sang tuig 18. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala ko sumasaway sa kay Aura. Kabisan anong buhaton ko nga magpahanumdum sa iya. Wala sa nagapamati. Apang ang konsero ko lang, tugod ba tipanon siya gasahi sa lobya. Gani sa kabes, sa ginabalan siya sa mga ginikanan ko, nga hindi na magturog sa balay, ginpagapinan ko pa siya. Sarilo ko, madali na lang mag-aga. Anika, masyawer ako ka magtulog. May katuan pa ako, boss eh. Kaya kinahanglan, unahan ko sa pagbugtaw si Aura.
Emerald, anak, bugtaw na. Basi kung malate ka sa klase mo. Nay, good morning. Naplastar ko ng pagkaon mo sa lamesa. Kani magbaligo ka na. Buligan ko ikaw, Nay. Tapos na gani, maghimos ka na lang ah. Ay, hogali. Si Rina, diri bala siya mamahaw? Hindi, Nay. Adlaw na ko na siya mabugtaw eh. Kay kaagaw na siya nagpauli. Ay, kay nga abala nga kaagahon na kamo ng tululog. Nakahibalogid ka mo nga may klase ka mo pagkaaga. Nagsugilanon pa abi kami. Sige na ya. Masulod na ako sa banyo. Tagbalay! Uy, may bisita kita? Kaaga pa gani sini ah. Anay ka, kibuksan kong kwartahan. Ako na lang, Nay. Abi, lilion ko anay sa bintana kung sinong nagapanawag ka ini. Oh, hala! Siya? Manago ko sa likod sa kwartahan ah. Ay, ala. Hindi ako makaibalo kung anong buhaton ko. Nakita ko reaksyon niya sa makita niya ako. Tapos kagid sa akong subong. Anika, manuktok ako liwat. Kagtuduhon ko pagid. Siya? Sino bala ina? Kano sa ginakulbaan ka, Gid? Kunay. Ay, abi, kilantawan ko siya sa bintana. Oy! Sino ka? Kaganong kinahanglan mo? Ako kani si Randy, ma'am. Pwede ko ba naman sugilanan si Emerald? Uy, si Emerald? Uy, sinugid ba lang Randy nga ina? Ha? Kato nahadlok kagid sa iya. Kunay, aabiyan ko siya. Sige na ya. Ako na lang bahala sa iya. Sige. Buksan kong pertahan Hello. Nice to meet you. Hala. Tawlain ang dating niya subunghaw. Wala ko nagustuhan ang iya yuhong. Pwede ba lang ako makasulod? Kun. Dali. Magsulod ka. Salamat. Ay. Nga pala nga hinali lang ako ngaging kulbaan, haw. Samtang siyang atraso sa akon. Ma'am, good morning. Good morning man sa imo toto magpungko ka. Salamat, Gid. Ano kung tani ang maalagad namon sa imo toto? Kuwan ma'am, ibalik ko lang kung tani ini kay Emeraldo. Kay basib na kung nalipatan niya ini kagabi. Lansang? Abi,
Bay, lansang man ina? Ako, Nay. Ano naman bala nga kabuangan ang ginhimo ninyo ni Rina kagabi? Aba, wala, Nay, Nahulog na siguro ini sa bago kagabi. Nahulog ina sa guma sa sarakyan ko kagabi, ma'am. Ginlagas ko sila apang wala ko na sila maabtan. Ganyan na pinsaran ko, nga subong ko na lang iuli. Amo bala? Kung tani wala ka na lang nagpakapoy pa nga ibalik, ina. Total lansang man lang, ina. Naistorbo ka pa? Basi pala kung memorable para kay Emerald ang lansang ini, ma'am. Ganyan uli ko na lang. Aba, hindi. Hindi importante sa ako ang lansa nga ini. Proteksyon ko lang ini sa mga tao nga nagapangbasto sa akon. Pero, salamat ha. Kay ginbalik mo ini sa akon. Naistorbo ka lang ahat kay. Molo Plaza ang Central Landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasami kay balo ka totoo. Ako nagahambal kay Emerald nga magbalon permis ang lansang. Bad kay balo ka. Buluhaton ko manina sang una sa mga lalaki nga nagabasto sa akon. Singer man ako sang una mo. Ay, Nay, basi kun naawat na naton si Randy. Basi kun malate na siya sa iban pa niya nga kaladtuan. Hindi. Dili man ang tuyo ko nga magkadto Pero, kung nakistorbo ako sa inyo, malakat na lang ako. Ay, madali lang. Ma'am? Ano ka ba lang nga bata ka man? Nga wala mo man lang ginoferan sang kape si Randy. Aga pa siya nga naghalin sa ila, parang ibalik sa imong lansang nga ina. Pagkatapos, palaktod mo lang siya sa hinali. Sige. Magkadto ka na sa kusina. Magtimpla ka dito sang kape. Nay? Mau ikaw ba lang nga bata ka? Ako na lang galing matimpla Ako na lang, Nay excuse me. Ay, kasabad gid pala kay nanay mo. Apang, hindi ko man masugid sa iya. Kung nga gusto ko mapahalinon si Randy. Nabutangan ko na sang ininit na tubig ang tasa. Butangan ko na sang kape. Nakahibalo na ako. Butangan ko sang iodized salt ang iyang kape. Nagsiling na ako nga hindi na ako gusto nga makita ang nawong mo. Apang nagpakita kagid. Gani, sorry ka na lang. Ay, sa diin ka pa bala naghalin to? Sa mansilingan pa, ma'am. Uy, amo bala? Ay, pasensya ka na sa anak ko, ha? Amo gina siya kun aga. Ay, anay ka, nakapamahaw ka na bala? Ay, sigurado ako nga wala pa. Ang maayo pa, magdungan ka na lang sa amo ni Emerald. Kaya wala pa man kami nakasugod kaon dali na.
Randy? Ay, sus. Abi maghipos ka na lang, Emerald. Kita mo gud lang nga kalayo pagalit sang ginbiyahe niya para lang nga mauli ang lansang mo. Sige na, Randy. Kaya ka, magpungko ka. Pungko daw. Sigurado ka ba, ma'am, nga okay lang kung magkaon ako dire? Ay, okay lang gani. Butungon ko bala ikaw pakanto dire sa komedor kung hindi. Pero pasensya ka na lang sa amon sudan, ha? Pinirito lang ang alamayo, kag itlog ang amon sudan pamahaw. Daw ka huluya ba? Maginaon pa ako dire sa inyo, ma'am. Hindi ka naman kuya-huya sa amon, Abi mo, bisan pigado lang kami. Apang bukas ang amon puloyan sa bisan sinong magsaka diri nga tawo. Arang kape mo, imna na ina. Sige, ma'am. Ba, si Emerald, nakita ko nga nagatulog sa akon. Nakusubong ba lang nga may ginabantayan siya nga matabo. Tama ka parat sang kaping ini. Do ibog ako apang amat-amatong ko na lang sa pagtulon. Randy? Ay nga, mainit ba lang kape? Oo, ma'am. Mainit gani, medyo napaso ako. Okay, mawat ako sa tubig sa baso, Imlan ko ini. Patyod ka siguro ako sa babaeng ini mo. Ay, Randy, pasensya ka na sa anak ko, ha? Ari galing kalokalo nga kanon, Salamat, ma'am. Ay, paano gali ka mo nagkilalahay sang akon, anak? Patay! Matuod, ma'am, kagabi lang kami nga duha nagkilalahay sa anak mo. Kuwari, nahagaran ako sa mga abyan ko nga magwa kami magkanto sa ginakantahan ni Emerald. Amo bala? Wow, sus. Kada ko gajagali sang tion nga ginusik mo para lang nga mauli ang lansang? Ay naistorbo gid ang pahuway mo. Okay lang sa akon, ma'am. Daw mo mag-anmandayan ang pamacheck ko At daw nagkanto na ako sa balay sa isa ko kaabyan. Si Emerald, harang po na panulog niya sa akon. Mas batahong gali siya kung wala sa make-up. Ayo tani ko na mga kilala sang anak ko. Pareho lang sa imo kabuot, kag basaligan. Kay balo ka, napilitan ng anak ko nga ini nga mag-obra dito. Tungod, hindi na ako makasarang magpangabudlay para sa amon. Pila katuig na ba lang nagkatrabaho si Emerald, ma'am? Sobra 5 katuig na. Bago lang siya santo nakatapos sa high school, kagin-stroke ako. Nagapasalamat ako sa mahal nga Diyos. Nga bisan paano, makalakat pa ako. Kani bisan paano, matipanan ko gihapon ang akon anak. Excuse me, may klase pa ako. Salamat liwat sa pag-uli mo sa lansang ko, ha? Sa ting kagalit nag-eskwela? Sa State University diri sa aton. Ati ko na mo, idulong ko na ikaw. Dira man ako nagalabay. Ay, anak. Magupod ka na lang sa iya, Ina, kung hindi makaistorbo kay Randy. Pero nay, makahuli No, sa iya. it's okay. Malabagid man ako pagkanto dito. Sa nasiling ko na. Gani, i-drop ko na ikaw dito. Ara man lang gali. Ay, sige na, anak, Basi kung malate ka pa sa klase mo. Makita mo gid karon. Abi mo kung hindi ko ikaw pagbalusan. Sige na, mag-ilis ka na. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Yes, that's goodbye. Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon Marnie Mungkal. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos ano sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together?
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Natapos na nga akong sakayan. Napintahan na ininilaro sa pila ka bises. Palayag na gani ini sa dagat. Kag madasig ini kong padalaganon. Kagliwat, nadamgo ko naman si Lorraine. Ngara sa idalom sa dagat. Amoy ng masaming nga nagasulod sa akong kaisipan. Makita ay paihan kami? Makita ay paihan kami ni Lorraine? O, si Laro? Katawag ka naman, Oo. Nakatawag na ko Conrad. Mahalin kita sa aga. Mayong lakat sang panahon ko na aga Ayhan makaabot kita sa sulod sang 3 kadlaw. Ay, dali lang gali. Kay kuwaon kong gimbakal ko nga take out. Ano galing paper plate to? Ay, gali. Wala ka niya pagsugiri kung ano pagitang iyan na tukiban? Luyag niya nga makita ko sang personal. Nagsiling siya nga manakayon kita sa Abril. Kaya nagsiling ako nga nagapasugot ako. Ate, mas mayo. Mas madali, mas mayo. Isa ka kabuangan nga mabalik kapatid so, Jack. Ginsumpa ang amo nga lugar. Ang Isabela ginsumpa. Ginkuha dirang imo nga amay. Kag hindi na gina. Pati pa ako kung tani ginunay nila. Si Van Dyke ang nagpatay sa ako na may Choy. Kag siya man ang rason kung nga nadula ang batiis mo ngayon. Ang sumpa ni Lorelai, amo ang may kahimuan sila. Mahimo? Mahimo nga matuli na, mahimo manindi. Abang may kinamatarong ako sa pagkuha sina, Choy. Ang butang nga ina isa kadimala sa mga galindo. Amo na ining tion, Choy. Nga islan ko sa Dibuenas ang akong dimalas. Siguro nagapaminsar ka nga nagaulikid ako sa imo. Pagod sa matabo sa akon kung wala ka na. Hindi amoy na ginapaminsar ko, Jack. Ang imo amay naglaom gid nga tipanon ko ikaw. Ginbuhat ko ang tanan. Tubtub sa akong mahimo. Hindi na kinahanglan nga tipanon mo ako sa mo siya nakalawig, Joy. Mahimo nga hindi. Ikaw na lang nabilin sa akong, Jack. Ang matuod ikaw ang tanan nga ginapaminsar ko. Luyag ko nga hindi ka na maghalin. Manapinsaran ako nga paagi para nga makakwarta kita. Mahimo kita sang business. Kadamo sa mga turista diri mahimo kita nga maging guide nila, ha? Kag mahimo man kita nga mangingisda. Hindi ko mahimo ina, Choy. Mabalik ako sa Isabela. Makita ko man ina o kung hindi, mapadayon gihapon ako. Kag madamo pa sang barko nga nalunod. Kag hindi ako mag-usik sang akong kabuhi. Nga wala man lang sang kabaylo nga bulawan. Wala ko sa may mahimo agud nga punggan ka, Jack. Gani mo upod na lang ako sa imo. Pero Choy Pablo, hindi ka wala na ako makatilaw sang whisky sa sunod sa pila ka adlaw. Kag nagapati ako nga madula ko na ini sang lubos ang idimnon ngayon eh. Choy, nahatagan ko na ikaw sang ultimatum, ha? Oo. Pero sa subong, tumanon ko ang ato'y kasugtanan. Nahadlok ako nga magbalik. Apang kung maglakat ka, malakat man ako. Luyag mo ba lang magpakitlo ko nga hindi mo lang ako pag-ibilin? Laro, may party ka diri. Ano ang masiling mo? Dali namla, kay pairan ko na isang napkin ng bibig ko. Hari na. Kadamo, abis ang mantika sang
Prince Price. Ay, hindi ako yung kakamot la problema. Pero kung nagakurog, tinudays. At nagapati ko nga kinanglan ni Jack ang Isabela. Kani, buligan ko siya na makuha ina. Okay. Yanda ang imo mga gamit. Mahaling kita sa pagbutlak sa adlaw. Kapoy ako sa pagbiyahe. Halos bilog nga adlaw. Amoy ning akong ginahimo. Hasta nga makaabot ako diri sa isla. Hulaton ka na yung mapanaog nilang akong mga dala. Ba? Si Mami kag si Daddy? Nagapamaypay sa akon nga sa mga buang? Wala sila sang kinbago. Ang ilang mga buhok ko, puti na. Apang, si Daddy, maambong gihapon nga lalaki. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Si Mami, wala sang ginbago. Slim siya gihapon. Kag doon nadulang akon kakapoy sa makita ko sila nga duha. Apang, ano naman nga kabuang alang inyo kinsudlan? Sekreto nga hindi nila masugid sa telepono. Ang sumpa ni Lorelai? Buisit ina para sa akon. Amo man ang mga galendo. Mommy! Daddy! Iha! Loren! Loren! Ay, Mami! Nahidlaw na gid ako sa imo, anak. Kadugay si imo kag magpauli diri. Ay, Mami, ari na ako. Kag madamo ako sang isugid sa imo. Loren, iha. Isugid ko sa imo karon ang hindi ko masugid sa imo sa telepono. Dali, akong madalas ang balita mo. Magsunod ka mo sa akon. Daddy. Mami, dali na. Iha, nalipay gid ako. Kag may bago ako nga resipe nga ihatag sa imo. Patod nga maluyagan mo gid.
Lorraine, iha. Anong masiling mo sa aton bag-o nga balay diri sa isla? Matahom kaayo, mami. Kag mainom. Ang tubig, kag ang pispis lang makita ko. Kag ang hangin, nga nagpasaot sa mga palma. Tagsang magpauli kami ni daddy mo sa amon paglibot. Nagadiretso kami diri. Nagaplano kami ni mami mo nga diri na lang kami ma-retire. Iinang duyan nga ina. Amo ina nga akong gindala sa imo sa magpauli kami halin sa iban nga pungsod. Dira mo mahimo nga bitayon sa idalom sang kahoy nga ina. Pero may tao nga nagakatulog. May kaupod na bala ka mo diri? Mga abya naton sang una. Nag-abot sila diri kahapon sang hapon. May nakita ako nga maitom nga buhok nga nagatabon sa iya mga mata. Maskuladong lawas. Ano palang napatsyagan ko nga ini? Hinali lang nga nagkuba-kuba ang tugan ko. Ano nga daan nga abyan, mami? Si Pablo kag si Jack. Kag ang ila kaupod nga si Laro. Makawiwili nga tawo. Madamo siya sang nahibalan nga istorya. Hindi bala, Conrad? Husto ka, Maria. Din si Pablo, mami? Aral lang siya sa palibot. Tanawon ko ana yung ginaluto ko, ha? Ay, gali. Si Pablo, maayo na. Mas maayo na siya sang sa ulihin naton siya nga nakita. Nagapahubog paghihapon siya? Wala na. Makikita ako sa iya, Dad. Makig-uli ako sang aton daan nga pag-abyanay sa iya. Ang maayo pa, silingan na lang si Jack nga ready na ang panyaga. Makabati siya karon sang masakit na tinaga sa akon. Apang mahamuok pang iya pagtulog. Ari na ako sa iya tupad. Apang wala siya gihapon makabatsyag. Sa panulo ko, nagdugang pagid ang iya nga kagwapo. Akik ako sa iya. Ang 8 ka tuig. Labi nga nagpadugang sang iya kaampong. Ay, ang iya lawas. Trim ka kayo. May maskulo. Makita kong iya manami nga lawas. Nga ginatabunan sang iya daan nga kamiseta. Kag jeans. Nga may mga gisi-gisi. Ay, himutaran ko siya sang maayo. Apang ang nabatyagan ko nga kaakik. Hindi makapadulas ang ako na batsyagan nga attraction sa iya. Animal ka, Jack. Ano ang ginbuhat mo sa ako na? Ari mo ay, kay pakulbon ko ang duyan. Idapat ko sang maayong ako mga tiil. Kag pakulbon ang duyan, Ari. Hindi. Nagdupa ako sa duta. Nagapaon gid ako. Ano ini? May nakita ako nga 2 ka tiil. Nagabutas siya. Anika, pasakaon ko pagid ang akong panulok. Be, wow. Namilig sa. Kalaba. Kag nagasuksok siya sang maitong leggings. Anika, ipaibabaw ko pagid ang akong panulok. Wow.
kanami sang yadugan? At kagangyan na mo? Hindi. Si Lorraine? Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!